Ang pagtuon subong, ang semanal nga pag-usisa, pagtalakay, busisi, pag-review o kon pagpanghinas sang aton leksyon sa eskwela sa Batika. Kaginig na dala sa inyo sang Media Ministry Department sang Central Philippine Adventist College Church, diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Kag ako, si Pastor Luisito Tomado, ang inyo masunson nga host. Kag sa siningation, nagapasalamat ako mga kauturan upod naton nga akon upod subong ang aton church pastor diri sa CPAC Church. Wala sang iban kundi si Pastor Francis Doroy. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Yes. Pastor, sa hindi pa kita magpadayon aton pasalamatan ining mga tatlo katawo nga sa likod sang kamera. Sir Elberry Tapaya, si Engineer Frederick Linatan, kag si Sir Rodel Vargas. Nga kung wala ini sila nagasakripisyo, wala man ini ang aton programa. Kag ang aton mga kauturan, aton mga sponsors, ang aton nga mga supporter pastors, ang aton nga media ministry. Hindi lamang diri sa Negros Occidental, bisan dira man sa Negros Oriental, sa Panay Island, sa may Southern Mindanao, aton mga kauturan sa Europa, sa Amerika, sa Australia, sa New Zealand, kag diri sa aton mga kaiping nga mga kapungsuran sa Thailand, sa Indonesia, sa Malaysia, sa Singapore, sa may Taiwan, sa Hong Kong, sa Brunei, kag sa bisan pa sa Myanmar, sa Taiwan. Salamat sa ilang suporta. So kabay pa nga ang Dios magapakamayo sa inyo mga kauturan, sa inyo nga pagpadayon sa pagsuportar sining aton programa. Pastor, sa hindi pa kita magbasa sa aton sadsaran nga teksto, ako nanay pangabayon si Pastor Doroy sa pagduko sa aton mga ulo sa pagpangamuyo. Amay naman nga langit nun, dako ang among pagpasalamat nga sa liwat kami magatuon sa imong mga pulong. Nagapangabay kami sa imong balang presensya, magabukas sa among tigipusoon kag panghuna-huna agud amon mahangpan ginusing sibo ang mga kamatuoran sa imong tulun-an nga ginhatag sa bugna. Kag salamat sa pagsabat sa pangamuyo sa matamis ngalan ni Jesus. Amen. Salamat, Pastor. Ang aton sadsaran nga teksto sa sining nga semana makita sa may bugna Kapitulo 7, versikulo 14. Nagsiling ako sa iya, Ginoo, Ginoo ko, ikaw nakahibalo. Kag nagsiling siya sa akon, ini amo sila ang nagwa sa dakong kangitngitan. Ginbunakan nila ang ila mga panapton nga malaba. Kag ginpaputi sila sang dugo sang kordero. Ang Dios magapakamayo sa aton nga sadsaran nga teksto. Pastor, ang aton nga leksyon, ari kita sa Kapitulo 7 sang bugna kaysa Cebuano Pinadayag, Revelation. Ini, Pastor, sa English ginakabig nga interlude o kung gin-insert. Kay sangligan nga simana, kita gyapon tudo ang nagleksyon. Natapos naton ang aton pagtuon sangligan nga simana sa ika-6 nga silyo. Matuod ba? Supposed to be tani 7th ay kapito na. Pero subong ang Kapitulo 7 sang bugna hindi kay 7th seal. Hindi ang kapito kapatin, kundi gin-insert ini, gin-sok-sok ini ang Kapitulo 7. Kag ang core sang aton Kapitulo 7, ang sealed people of God, ang nasilyuhan, ang napatinan nga katawhan sang Ginoo. And then, Pastor, sa naligad nga simana, aton natunan, nga ang 7 ka kabayo, representing the 4 seals. 7 ang 4 na. May mga pina, Pastor, may mga punishment. And then not only the wicked but including the children of God. Oo. Kay amo na kay may ara sila nga mga gagmay nga mga pag supak-supak man kag nadalaman sila sang mga hindi Kristohanon nga mga prinsipyo. That's why they were included sa pinagi sa tong kabayo kag iyang mga riders sang kabayo. Yes. And then
amo na ni subong. Chapter 8, we will be studying the seventh seal, ang ikapito nga silyo. Pastor, yes, sa introduction, ano pang imo madugang, Pastor? Ang nakita naton diri, Pastor, sa aton suhito nga ang pagbukas sa mga silyo nagkahulugan sa duha. Sa mga matarong ini ang padya sa ilang pagkamatutom sa Ginoo. Apang sa mga apang sa pagsikway ang hindi pagbaton, Pastor, amo man ang opposite man, amo ang kalaglagan. So ang naangot diri ini nga topic sa aton lesson bangod ini, Pastor, tungod kay ang katapusan nga teksto sa ika-ano mga silyo may dako nga pamangkot. Oo. Sino ang makatindog sa tubangan sang Ginoo? Yes. So amo nang ini nga insert sa nasiling mo, Pastor, amo ni siya ang magsaysay. Kag magsabat siya. Makita naton. So ang chapter 7 is the answer to that great question asked not by the children of God, by the people of God, but the wicked. The lost. The lost. Oo. Okay. So, amo na ni mga kauturan. And then, eventually, Pastor, ang aton nga leksyon is about the 144,000. And then, we will also discuss a little bit about the great multitude. Okay. Yeah. Pastor, ang aton leksyon sa Sunday, restraining the winds. Ang hangin. Kabalo kita nga ang hangin simbolo sang destruction. Yes. Kalaglagan. Okay. And then, ini ginapunggan, ang kalaglagan, ginapunggan sang apat ka manugtunda sa apat ka pamusod sang kalibutan. Kag may ikalima, Pastor, nga anghel, manugtunda nga nagsiling punggi nyo anay. Tob-tob nga masilyuhan ang katawan sang Ginoo. Hasta gid matapos ang pagsilyo sang Ginoo. Yes, Pastor, ano dira ang implications sina? Nga aton ma-share sa aton mga kauturan. Tama ni siya ka-importante, Pastor, bangod nga ini nga silyo in the Old Testament kung tawo ang butsilingon sini katawhan ka sa Ginoo kag iya ka nga proteksyonan. So amo ina, Pastor, kag nakita naton diri nga ining pagsilyo kung pagpatin ara sa agtang kay ang butsilingon sini may ara ta, Pastor, sa last the events page 220 ang butsilingon gali nga kung nasilyuhan na kita no sa bugay sa Ginoo kag mula itong handom hindi na kita makuha sa panulay, Pastor. So mentally, spiritually, nasettled na ta. Daw ano na kita sa kamatuoran, Pastor. Nga bisan ano man ang matabo. Or bisan pa hingabuton kita, kabisan pa pamatyon kita, o sa bugay sa Ginoo hindi na kita So, once kita, Pastor, masilyuhan, sigurado na. Sigurado na. Kaluwasan. Kung sa Ilonggo pa bulubaliskad pa kita suli kag sigurado na. Sigurado na. Ang kaluwasan naton. Okay. Kag ang Pastor ang silyo, pareho man ni Pastor sa atong mga credentials bala. Gamay pa ko kakita ko sang karabaw nga ginabutang sang baga-baga nga salsalon sa buli. Tinamangkot ko sa tatay ko, tay ano na sa tatay nga ang ginapinahan nyo ang karabaw. Ti ginispilikarya amo ni ang maghimo credential. Agud nga ang karabaw bisan ano pa diin dalon, wala sing makaangkon kay ikaw ang may tag-iyas na. May marka na para sa imo. Dito pa lang ko naka-insindi na paano man na sa aton title, sa aton duta, sa aton balay, sa aton sakyanan, nga once it is ours, sa aton ngalan, why nasa makakuha sina? Unless ibaligya mo sa iban, i-transfer mo ang ownership sa iban. But as long as the title is there in your name, wala gid sa makakuha sina iban. And this is it. Exactly, Pastor. And then, Pastor, ang punto diri, nga ginpunggan ang hangin. Sa aton pa subong, kung wala lang ginapunggan sang hangin, asang manugtunda ang hangin, subong guba na ning aton kalibutan. Amo gid, Pastor. Ti daw maano na daw may rumors na nga may gera na maabot. May sa una hadlokan kita si Trump versus Kim On-jong sang maaway na dumaaway na gid. Galing kay ginapunggan pa sang manugtunda ang may tabo sa kalibutan, and that's it. So until you and I will be
sealed. Okay. So, amo na ang silyo, pastor, may duha ka implication. Ownership and protection. Oo. Or kung document siya, pastor, meaning authentication, kag ang mensahe niya, Yes. sealed gid siya. Yes. Oo. Okay. So, and then, ang silyo is the commandment keeping of people. For God's end time, sa sini nga kingapsan sa kapanahonan, ang mga katawhan nga bantay sa kasuguan sa Ginoo. Kag pastor, kung madugang ko, naabot diri ang 144,000. Yes. Nga ang nagsulod diri sa silyo, bangod sa pamangkot sa size 17 sa bugna, kung sino ang makabatas o makatindog sa atubangan sa Ginoo, sa kordero, ginsabat ina pastor sa City, versikulo 4. Okay. Ang 144,000. Oh, nan. So, amo nang nagsulod diri ang 144,000. And then, ang pamangkot, pastor, sino ni ang 144,000? And then, is this a literal number, exact number? Kay may mga reliyon, pastor, nga ako nahibalaan, nga sa ilang na ginabantayan kada tuig. Kay may na-assign na kung sino ni ang members sa 144,000. Tidiri ko na sa Pilipinas may isa duwa lang ka mga membros ang iban ato sa Amerika, ang iban sa Australia. And then diri sa Pilipinas may duwa lang o kung tatlo ka members ng 144,000. That's why every year ilang nagnabantayan base sila magwa ilang halan ka mga members ng 144,000. Kay siling nila subong ang total number is 144,000. Ti subong kuno 120 plus thousand. So pila na lang ka thousand ang nabilin, to be exact 144,000. Oh. Amo na ang interpretation sa iban. Pero ato na ibalaan nga ini ang 144,000 is the representation of the totality. Okay? Of the 12 tribes and the 12 disciples as representation of the total from the Old and the New Testament and even to our time, the representation of God's people. Yes. May punto man siya, pastor, may basihan man kita sina, pastor. Pero kung mo kabalik ako, pastor, hindi lang sa ibang nga reliyon, bisan pa gani sa mga naggawa sa atong iglesia. Sa mga offshoots. Nga naghambal sila, this is a literal number. Wow. Pero ato nakita makauturan nga may problema na siya nga interpretation. Bangod nga sa damo nga rason. Number one, ang 144,000 actually makuha na siya ni mga numero kung aton i-multiply ang 12 times 12 times 1,000. So, ang resulta na is 144,000. Yeah. So, ang 12 ini, nagsimbolo ini sa, very important kini sa Bible and it represents God's people. Kaya for example, ang nag-represent sa mga katawhan sa Old Testament, 12. Ka mga patriarchs. Or the 12 or representing the 12 tribes of Israel. So, in the New Testament, we have the 12 apostles representing the Christian church. So, kung ato ni siyang tipunon, pastor, 24. Oh, we have the 24 elders before the throne of God. Yes. So amo na ka bilidhon ang number 12. Kaya kung ang 12, pastor, i-multiply nato by 12, ang resulta is 144. So amo man ni siya ang katason sa kudal sa New Jerusalem. Wow. So amo ni ang ano bala, pastor? Ang mga symbols, mga importante. Nga mga kwan. Okay. Kag pastor, ang isa pagid karason nga hindi initial literal because sa Bugna City may gin-enumerate dira nga mga ngalan sa mga tribo. Yes. Kag ang nabutang dira nga ang nauna dira sa Bugna, ang nauna dira nga panganay amo si Judah. Nga whereas dito sa Old Testament, ang gin-enumerate nga mga ngalan dito, amo si Reuben ang panganay. Amo na. And then, wala na si Dan kag si Ephraim. Wala na. Sa ano ni? Sa Old Testament. Sa Old Testament. Ara sila sa Old Testament, but in the New Testament, wala nang ilang ngalan. Is that correct? Yeah, yes. Exactly, pastor. Kag ang gin-replace amo si Joseph kag si Levi. Nga in which si Levi wala ni siyang duta. Kay mga libinhon ni sila, mga pare ni sila, wala ni sila inheritance. Correct. Ara lang sila sa sulod sa templo. Yes. So, amo na ang nitabo. Kag isa ka rason nga si Ephraim kag si Dan
wala na na-include sa Nga man, Pastor, sa anong New rason Testament. Oh. Whereas sa Old Testament, ara sila. No. But sa New Testament, sa labi na sa Bugna City, wala nang ilangalan because they are idolatrous nation. Mga nagasimba sila, mga sila, tribes sila, Pastor, nga mga tribe, mga tribo nga nagasimba sa Dios. So, ang spiritual implication sina Pastor, mga kauturan, nga bisan kita, si Dan kag si Ephraim are real children of Jacob. Yeah. Yes, by blood. Oh, they are real children. But in the New Testament, they are not anymore right there. They don't have inheritance because they are idolatrous. Amo man na sa aton mga kauturan, bisan na tao kita nga Adventista. Sa ginikanan nga Adventista, sa ginikanan nga tumulo, once we become idolatrous. Magsimba kita sa kalibutan, magsimba kita sa iban nga Dios. God will take away our birthright and our inheritance in heaven. I really agree with what you said. Kanami is na nga idea, Pastor. It is even in the book of Revelation, Pastor. Yes. Amo nang ginasiling sa Ginoo sa 3:21, nga be faithful unto death. So that walay makakuha sa imong makaagaw bala sa imong corona. Inheritance sa imong corona. Sa imong right being a child of God. Nga may inheritance ka, may panublion ka, nga kabuhi, nga walay katapusan. So, amo na ang isa, Pastor Carason, nga ang hindi literal ang 144,000. Yes. Okay. Kag madamo pa, Pastor, atong makita, Pastor. Yes. Kay kung literal ta ang 144,000, Pastor, damo problema makita. Damo kita problema. Damo So, number 1 is wala na 12 tribes subong. Yes. Number 2 is kung literal ta, Pastor, madamo gid kay gihambal dito mga virgins lang ni sila. Yes. Wala sila nakatilaw sang wala sila na anuhan sang babae. Or amo na. So meaning mga singles lang gini, Pastor, kung literal. Kag ang virgins, Pastor, ang punto dira nga iglesia na. Because ang babae simbolo sa iglesia. In the book of So in other words, wala sila ma-doktrinahan sang iban nga iglesia. And that's also another way of describing identifying the 144,000. Exactly, Pastor. So most likely nataw sila sa kamaturan. And wala gid sila nagbaton sa iban nga mga pagtuluan, mga false teachings. Oo. Kag wala sila masimbugan ang ilang nga mga pagtulo. And they are very faithful sa ngalan sa Dios. Amen. Sa aton pa wala gid sila nagpasipala sa ngalan sa Dios. In other words, wala sila nagbilittle sang pagka-Diyos ni Kristo. Ila pirmi gina-thumbs up ang ngalan ni Kristo. These are some of the identification of the 144,000. Yes, Pastor, great multitude. Wala na kita panahon. We have only 12 minutes left. Ano ang imo diri, Pastor, nga mahambal, matugda sa 144,000? Isa man ni sang nakita ni Juan dito sa trono sa langit. First, Pastor, is kung mukadto ta sa description sa Revelation 7, ato ini makita sa versikulo 9, tubtub 17. Okay, ari diri ginasiling diri nga they come from after these things I looked, and behold a great multitude which no one could number, of all nations, tribes, peoples, tongues standing before the throne and before the Lamb, clothed with white robes, with palm branches in their hands. So amo na siya ang description. Kag kun mukadto ta, Pastor, sa Great Controversy page 665, may ginsiling man diri si Sister White. Ang ginasiling niya diri nga sa nakita niya nga pala naon, ang pinakalapit sa Ginoo amo tong mga may mga tawo nga sang una dito sila sa kay Satanas, nag-alagad sila sa Satanas, apang daw kaangay sila bala, Pastor, nga daw sugnod bala, binisak kakalayo nga ginkuha. Oo, ano bilin, Pastor, ang plucked as brands from the burning. Dayon sugnod nga ginkuha. Sugnod nga ginkuha. So why gid sila naubos, maubos, no? Kay ginkuha sila sa sa Ginoo. So ang silingon, ang ilang pag-alagad nagsaylo sila una sa kay Satanas pakadto sa Ginoo, no? Dayon ang dason dira nakita niya ang lantaw naton ang Great Controversy page 665
nagsiling siya diri, dayon ang milyon nga mga tao nga naghingpit sa ilang kabuhi kag karakter paagi ni Ginoong Hesus. Dayon magtapos dira amo na ang great multitude. So amo nang daw ang sequence wala pastor. Yes. Okay. Pastor, wala gid kita enough time to describe who are the 144,000. But the main question, Pastor, nga amo ni siya ang nagahatag gid sa dakong kasamok sa sulod sang iglesia sa aton. Ang 144,000 bala is the same as great multitude. Amo na siya ang pamangkot. Okay. So it's either separate siya in distinct group ang 144,000 from the great multitude, or may mga ideya man nga ang 144,000 is the same as the great multitude. Yes. Pastor, anong imo matugda sinada? Yeah, insakto gina pastor nakuha gini mo ang sentro bala sa atong lesson. But ang ato lang makauturan no eventually or at the end of the day ang Ginoo lang ginakabalo. So wala pa ginin nga may definite kita kag mangin dogmatic kita nga amo gini siya. Yep. But one thing is sure, sa nasiling mo pastor, ang 144,000 is symbolic. Oh, sa mga rason na aton napakita gayna. Apang whether this is synonymous with the great multitude or this is another special group different from the great multitude. Amo pa nang di kita maghimo sang definite conclusion. Sang definite stand to it. Yeah. Besides, may ara pastor ng mga grupo nga manginbatay gid sila yang 144. Amo man ang great multitude. May grupo man nga naghambal nga ang great multitude lain man niya sang 144,000. Anyway, pastor, whichever pastor, this is not, hindi ni siya mag-apektar sa aton nga kaluwasan. Has nothing to do with our salvation. Yes. And then, kung ano basihan ta sa spirit of prophecy, kag bisan sa Biblia, pastor, at the end, at the bottom line, ang final sin, ang Ginoo lang nakibalo. Hindi to pareha sa gihambal mo, pastor, ina nga isa ka relihiyon nga, sila mismo naghambal-hambal nga, or sila mga leader nga kami. No. You take the place of God. Parang ikaw na himong judge bala. Iya lang ni sa Ginoo kag ang aton diri magtinguha lang kita sa bugay sa Ginoo nga mangin kabahin sa maliwas pastor. Yeah. What is good with God, pastor, is that gintagaan kita niya gamay nga mga hand. Yeah. Nga amo ni ang 144,000, amo ni ang great multitude. Exactly. So, there are two groups of people who are saved in heaven, nakita ni John. Ang pastor, ang akon lang ang punto, mga kauturan, bisan diin lang kita sinada. Basta kaya to kita sa langit, that's enough. Yeah. Amo na siling ni Pablo gani nga bisan manog-abril lang siya sang pertahan sa gawang sa langit, basta kaya to sa langit, okay na sa iya. Nga ako na pastor nga siaw-siaw nga lango-lango nga hambalanon nga bisan gakabit lang ko sa sakyanan basta kay nakasakay ko. O kung nagatindog lang ko nga way ko sang pulungkuan kay gutok na kayo. Basta kay hala ko sa sulod makaabot ko sa akong destination. That's enough for me. Yes. Ang puntuan pastor, personally ako noon bisan janitor ko pastor sa langit basta ato ko dito. Grace. And that's correct. Yes. Pagkadto kita pastor, we have only few minutes left. May tatlo ka karakteristik ang Biblia ginhambal about sang 144,000. Yeah. Yes, ano ni pastor ang mga apat ka mga karakteristik sang 144,000? Yes, pastor. Makita tayo na pastor diri sa bugna 14 bersikulo 4 kag 5. So actually nagasiling diri ang una nga tatlo nagasiling diri wala sila, they are not defiled by women. That's number 1, because they are virgins. Number 2, nagasunod gid sila sa kordero, pastor, bisan di siya nagkadto. So meaning ang relationship bala pastor grabe ka happy it. Kay ti gasunod-sunod gid sila mo. Kaangay sa isa ka ubiha bala gasunod sa ilang manugpaharap sa shepherd. Dayon sila nangin unang bunga or first fruits, pastor. So muning tatlo ka mga daw characteristics sa 144,000. Sa 144,000. Okay. Wala sila nakakomitar sang, that's the first identity, isn't it? Sa babae. Wala sila nahigkuan. Nahigkuan sang babae. Okay. So sa aton ginhambal kay na ang babae simbolo spiritual ni pastor. So spiritually simbolo sang iglesia. Sa aton pa wala gid sila nagsaylo-saylo sa iglesia. Sa ilang pagkatao, they were born in the right true church of God. Kag wala sila nagsalhin, dra lang gid sila. So we cannot also
have that understood, Pastor, as literal. No. But at least faithful ka nga ara ka sa dira nga kamaturan kag wala gid ka nasimbugan sang iban nga mga pagtudlo, and then you have not committed adultery with the world. Oh, yes. Ang sunod-sunod, Pastor, kanami na sa imong punto. Anong imo da madugang, Pastor, nga nagasunod-sunod gid sila permi sa kordero? So, amo ni siya, Pastor, ang characteristic. But silingon, Pastor, in such a time as this, ang isa man nga punto sa atong lesson, nga in the end times, matistingan gid sila. Ang ilang pagtuo bala, nga pertigid ka, pag-on. Dako nga pagtilaw, Pastor, kag tumalagsahon nga pagtilaw sa ilang pagtuo, apang ang Ginoo gid ang ilang ginasunod. Bisan ano matabo sa ila. Bisan ginabutong pa sila, kakapot lang yapon sila sa sid sang bayo sang Ginoo. Nan, amo na, Pastor. Oo, nan. And then ano tong ikatatlo gani, Pastor? Ang first fruit. First fruit, no. Naunang bunga. Yes. No. Very symbolical gina kayo, Pastor. Kag in the Old Testament, Pastor, bisan sa aton subong, na lang di ba, Pastor, sa magbunga ang aton nga tanom, ang first nga bunga usually amo nang pinakatambok. So hindi kag pinakaali. Pinakaali. Oo. May tanong pa yung, Pastor, hindi ko lang makuha kung ano ang tanong. Ang lubi. Kaya ako ginagtanom sang lubi. Abaw ang pulmiro nga bunga, Pastor. Daw hindi ko bukon kay daw kanami gid lang nga I have seen what I have planted. Nga nagbunga na siya after several years, daw almost 10 years or 8 years nagbunga na ang lubi. Na ang una nga butong silang kun hindi tandugon hindi nyo tandugon kay that's special to me. So amo na siya. Yes. And then another, Pastor, is that nga sa aton nga Thursday election, salvation belongs I mean salvation to our God and the Lamb. Yes, Pastor, anong imo nga punto diri? Even just one point nga aton makita, Pastor. Sunod sa atong lesson, Pastor, nga ining 144,000 nagbunak, no? Nagpanglaba. Ginbunakan nila, ginlabahan nila ang mga bayi sa dugo sa kordero. Pero ini siya nga description, Pastor. Amo man ang description sa the great multitude. Okay. Amo na bala, Pastor, nga di kita daw di pagid matungkad na to nga definite, no? Kaya may nabatian mo ko, Pastor, nga they are the living saints. Yes. But in one instance, even Ellen White, of which anyway, request ito ka ma-check ni siya, bisan may isa ta ka citation, Pastor, di ko lang mahatag subong, but we have the citation nga may bag-o nga napatay nga siling ni Ellen White, hindi lang gid kita magkasubo nga magpatama lang kita sa kasubo kay ini si sister already is part of the 144,000. Wow. So it's an exclusive, not a restrictive term. So amo na isa kadako man ka mga misconception sa mga tao about mga writings ni Mrs. White. But nevertheless, Pastor, ang punto lang din nga, whether we are member of the 144 or in the great multitude, as long as we belong to one group that was seen, makita ni Juan dito sa langit. Pastor, may linya nga ginbilin si Mrs. White sa aton regarding how we understand the 144,000 with the great multitude. Pwede mo mabasa, Pastors, sa aton nga leksyon. Nagasiling diri, Pastor, makita ta sa Selected Messages Book 1, page 174. Nagasiling diri, it is not His will that they shall get into controversy over questions which will not help them spiritually. Kay ini nga sa sinasiling mo, Pastor, kung kaisa may kinagamo bala, confusion sa church. Gamo na sa nagalalapas. Oo. Pero ang siling Ellen White, it is not God's will nga binais kita sa mga pamangkot, no? Kaangay sining who is to compose the 144,000. Yes. So ang iban abi i-force ginilang issue. So dapat hindi, no? Those who are the elect of God will in short time know without question. Yes. So moabot man ang tiyon mo mabalaan ta ni. Mabalaan ta gini. Yeah. Pero ang isa, Pastor, nga akong idugang diri is actually may ikaapat pa, Pastor, nga characteristic. Okay. Ang 144,000. Yes. And that is in Revelation 14 verse 5.
Nagasiling diri, and in their mouth was found no deceit or deceit falsehood. nor guile. For they are without fault Fault. before the throne of God. Ang akong sini pastor nga interpretation. madugang diri, pastor? Yeah, nga wala gid sila sa Cebuano pa nagpamalikas sa ngalan sa Ginoo. Ang ila ba is always praising, hallelujah is praising God. Wala gid sila nakagibasol sa Ginoo. Wala gid sila buyayaw sa ngalan sa Ginoo. Most likely that's how I try to see that wala gid sang dagta nga nakagwa sa ila ba. Yeah. Yes. So kaangay bala pastor si Abraham gitawag siyang blameless. Yes. Kaysa sa Grigo pastor gitawag ni siya nga blameless or blamelessness, no? Without fault. Without Amo gali fault. ni. So ang punto diri, ano si Abraham? He's a man of faith, kag balaan siya nga tao. So in short pastor, ining without fault, ang but silingon sila mga balaan sila. Mga balaan. Kay ti ang Ginoo balaan mo kag makakita nila ang Ginoo sa nawong sa guya kag sa iya gid nga guya. That's why gintawag si Abraham. Oo. Kita amo man na. Mga kauturan, wala na kita sang panahon. Again, wala ginamon mahatag ang tanan nga inyo ginapaabot. Pero at least may mabalon kita, pastor. May mabalon kita sa atong tagsa ka iglesia sa sining adlaw nga nagpahuway. Kag ang dako nga portion nga mangin aton maangkon ini nga mga pagtuluhan, ini nga kamaturan tubtob makaptan naton sa pagbalik sang Ginoo. Ang Dios magapakamayo sa aton sa sinigid nga tiyon. Aton iduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Maluluyon kag langit no namon nga may salamat. Nga ang 144,000 ang great multitude amo natunan nga bisan indi gid madalom-dalom ang amon pagtuon apang may mga leksyon kag may mga punto kami nga nakuha sa sining amon pagtuon sa sining nga semana. Kabay pa Ginoo nga amon ni Captain tubtub gid sa imo nga pagbalik. Amen. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Amen.